Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagawom sa tanan. Magluluhat sang langit kay sanduta. Nagatuwa ko kay Kristo yana kabugtong nga aton Ginoo. Maging panangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansang sa krus na matay kaginubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya na nagalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos Amay. Makalagawang sa tanan. Gikan dito makaripasyaliwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong gingharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hadagan mo kami niyan, sinkano namon sa matagadlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ilaysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ilaysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, ilaysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan ng lima ka misteryo sang kalipay. Ang nahuna nga misteryo sang kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging iloy sang Dios. Amay namon nga ka sa mga langit, padayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng iyong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sinkano namon sa matagadlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo kami nga makasasala, niyantig sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo kami nga makasasala, niyantig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo kami nga makasasala, niyantig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo kami nga makasasala, niyantig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawaran ang amon mga sala, lusa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dakong ang kinahanglan sa imong kaluoy. ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liswa ang makasasala. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayaw kantaunta, upod kay Gabriel nga arkanghel. Ave magkimaya ka, o iluoy sang manunubos, puno kasing grasya, kami beren o luwasa,
Ikaduwa nga misteryo sang kalipay, ang pagduol ni Santa Maria sa iya pakaisama si Santa Elizabeth. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng imong pagbuot, diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinononguluwason mo kami sa kalaot amon. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon ka sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya may dako kinahanglan sa imong kaluoy, ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Iluoy nga tunay, Berhen Maria, lupay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong
amin karon. Dungga Maria, ang kalantahon nga amo natulot bisan kubos. Dungga Maria, ang kalantahon nga amo natulot bisan kubos. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga raka sa mga langit pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imong ginharian. Matuman ng imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hadagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit.
Ilabi niya tong may dakong nga kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasisala. Iloy namon nga pilithon kaluuyan mo kami. Tudlo kami sa ngalan sa amon kaluwasan sa amon nga panglakaton kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghala ni Maria Santissima sa kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuma ng imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Inunuuloson mo kami sa kalawot amin. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampong kami nga makasasala.
Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, igampong kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon ka sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalhan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Pagdayaw ang imo himaya, O Maria, nga iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga tuta, kaghalaran sang gugmang takos, maghimaya ka, Berhen nga putli, kabugwason nga, labing magayon, maghimaya ka sa Diyos pinili, asusena ka nga maanyon. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula ni Jesus kapag pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktares. Amay namon niya raka sa mga langit, pagdayawan ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta silingsan sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panalay. Hinuno luwason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo iyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo iyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kig sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa gisuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawara ang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dakong ang kinahanglan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Listo ang makasasala. mga muyo kita tanan. Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapaninakol kami nga nabako ka nagkapanangis siling duta nga luwad. Tala magalampo inilig mo sa amon, yang mata nga maluyon. Kag sa oras sa matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami o santos nga Eloy San Diyos, agud mangintakos kami nga panghatagan sa ginpanakda na Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Pag-ampo, O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagabanaw sa imubugto nga anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga hatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Berhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabato ng iya ginpanaad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng dala. Mayroong liwanag na
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria. Kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi, mga katoliko Kristo. Yaring aton mga intensyones para sa aton pagsilibrar sang anticipated mass para sa pagkayab sang aton Ginoo. For the soul of Michael Angelo Capadocio, offered by Prese Mendote. For the soul of Violeta Sabala, on her second death anniversary, offered by Sabala family. For the souls of Elsa Barido, Cagray Barido, offered by Susette Tabuyok. For the soul of Rafi Halbona, offered by Randolph Martinez. For the souls of Matias Tabuyok, Luisa Tabuyok, Federico Arroyo, Romeo Tabuyok, kag Francisco Tauro, offered by Gona family. Thanksgiving is offered by John Dwayne Filman on his 10th birthday today. Thanksgiving is offered by Mrs. Aida Tauro for the blessings received and good health, offered by Bigona family. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. Ronald Gonay and family, Mrs. Rosario Ruiz and family, Mr. and Mrs. Analiza Caas and family, Mrs. Cherean Osomo and family, Mr. and Mrs. Connie
Sayo Dador and Connie Dador, Sayo Dador and family. Mrs. Sosette Tabuyok and family. Ginasaulog naton subong ang pagkayab sang Ginoo. Ang pagbalik sang Ginoo sa Amay, amo ang palatandaan sang katapusan sang iya misyon sa duta kag sang iya pagpakita sa mga tunan sa tapos siya mabanhaw. Pero wala nagabiya sa mga tumuluo. Ihatag niya ang Espiritu Santo sa paghimpit sa ila kag sa pagpadala sa ila sa pagpangwali. Ginas naton subong ang 57 Catholic Communications Day. Ang tema sa sining tuig amo ang Speaking with the Heart, the Truth in Love. Suno kay Pope Francis, ang pagpamati importante sa bag-o nga komunikasyon paagi sa podcast kag audio messages. Tungod kay ang pagpamati importante sa kangtanan sang mga tawo. Kabay pa nga buksan naton ang aton mga dulunggan kag tagipusoon sa isa kag isa. Mga taga Galilea, nga bala nagatindog ka modera kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo kag gindala palangit, magabalik liwat sa inyo sa muman nga paagi, nga nakita ninyo siya, nga nagpalangit. Alleluia. Ang atong celebrante, amo si Reverend Father Julio Sacobres. Paliyog magtindog. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. O gano maging tapos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalahon nato nanay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tud nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuytiyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa mga tao ay Mga muyo kita, o Diyos, nga makagahom, nagakalipay, kag nagapasalamat kami sa imo samtang ginasaulog namon ining sakripisyo sang pagdayaw. Tungod kay ang pagkayap ni Kristo amo man ang amon pagdaog, kag bilang ulo sang imo simbahan, nauguna siya sa amon nga mga katapo sang iya lawas sa pag-angkon sang himaya nga walay katapusan upod sa iya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Sa una nga libro nga akon ginsulat, ginsaysay ko ang tanan nga mga butang nga ginhimo kagintudlo ni Jesus. Halin sang pagsugod niya sang iya mga buluhaton, tubtob sang adlaw nga gindala siya palangit. Sa wala pa siya madala paibabaw, may ginbilin siya nga mga tulumanon. Pagi sa gahom sang Espiritu Santo, saya ginpili nga mga apostoles. Sa sulod sang 40 kaadlaw, sa tapos sang iya pagkamatay, nagpakita siya sa ila sa madamo nga beses. Sa hindi mapanghiwala nga mga pagpamatuod nga buhi siya, nakita nila siya kag nagambal siya sa ila na hanungod sa ginharian sang Dios. Sang pagtipon nila, ginmanduan sila ni Jesus. Hindi kamo magalin sa Jerusalem, tubto bulaton, kundi hulaton ninyo ang ginsad sa ngako namay sa inyo nga ginsiling ko sa inyo. Si Juan nagpangbautiso sa tubig, pero sa pila ka adlaw pagabautisuhan ko kamo sa Espiritu Santo. Sa pagtipon sa mga apostoles, kaupod si Jesus nga nagpamangkot sila sa iya. Ginoo, amo na bala ini ang tiyon nga patindugon muliwat ang ginarian sang Israel. Nagsabat si Jesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung sano ini mahanabo, kaya nga ako namay amo lamang nga may gahom sa pagtalana sa mga panahon kag sa mga magakahanabo. Pero sa pagabot sang Espiritu Santo sa inyo, magabaton kamo singgahom kag manginsaksi ko kamo sa Jerusalem, sa bugos nga Judea kag Samaria, kag sa bugos nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gindala siya palangit, samtang nagatanaw sila sa iya, kag ginlikupan siya sang panganod. Sang magtangla pa sila sa langit, samtang nagapaibabaw siya, sa hinali may nagtindog sa luyon nila nga duha ka tawo, nga nagabayo sing puti kag nagsiling sa ila. Mga taga Galilea, nga abala nga nagatindog kamo dira, kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo, kag gindala palangit. Magabalik liwat sa amuman nga paagi, nga nakita ninyo siya, nga nagpalangit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Dios nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trumpeta. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Magpamalakpak kamo tungod sa kalipay, tanan nga mga katawhan. Dayawan ninyo ang Dios sa mabaskog nga mga ambahanon. Ang Ginoo, ang labing mataas, dapat kahadlukan, gamhanan siya nga hari, nga nagagahom sa bugos nga kalibutan. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Ang Diyos nagsaka sa iya trono, may mga sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Samtang nagsaka ang Ginoo, magkanta kamo si mga pagdayaw sa Dios, magamba sing pagdayaw sa aton hari. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Ang Dios hari sa bugos nga duta, dayawan ninyo siya sa mga ambahanon. Ang Dios nagalingkod sa iya balaan nga trono, magagahom siya sa mga kapungsuran. Ang Diyos nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta.
Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Nagapangayo ako sa Dios sa ngaton Ginoong Kristo, ang mahimayaon nga Amay, nga iyay hatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam, kag magpahayag sa inyo sang Dios, agod nga makilala ninyo siya. Nagapangamuyo ako ngang inyo mga hunahuna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa, agod inyo mahibaluan kung ano ang paggahom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga palanoblion nga iya ginsad sa iya mga tumuloo. Kag kung daw ano kadako ang gahom nga nagapanghikot sa aton nga nagatuos sa iya. Ini nga gahom nga yari sa aton, amuman ang dako nga gahom nga gingamit sang pagbanhaw niya kay Kristo gikan sa minatay, kag nagapungko siya sa iya tuo sa langitnon nga ginharian. Didto si Kristo nagagahom sa tanan nga langitnon nga mga papunuan, mga gumalahom, mga gahom kag mga Ginoo. Sa labaw gid sa tanan nga mga ngalan nga gamhanan sa sini nga panahon kag bisan pa sa palabuton. Ginbutang sang Dios ang tanan sa idalom sa mga tiil ni Kristo, kag ginhatag siya sa iglesia. Subong pangulo sa tanan nga mga butang, ang iglesia among lawas ni Kristo, ang kabugusan niya nga siya mismo ang nagahimpit sang tanan nga mga butang sa bisan diin. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gani, kadtuin ninyong tanan nga mga tao sa bugos nga kalibutan, siling sang Ginoo, kag tudloin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Magaupod ako sa inyo sa gihapon, tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Ang 11 ka mga gintutunan nagkadto sa isa ka bakulod sa Galilea sa diin sa Jesus nagsiling sa mga nagkadto sa ila. Sang makita nila siya, nagsimba sila sa iya. Bisan pa nga ang iban sa ila nagapangduha-duha. Nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ang bugos nga otoridad sa langit kag sa duta ginhatag sa akon.
Gani kadtuin ninyo ang tanan nga mga tao bugos nga kalibutan. Kag himua sila nga mga gituton-an ko. Bautusuhin ninyo sila sa ngalan sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag tudluin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Kag dumdumagin ninyo ini. Magaupod ako sa inyo sa gihapon, tubtob sa katapusan nga panahon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Ang malipot naton nga pagpamalandong mga utod sa sining aton pagselebrar sang Domingo sang pagkayab sang aton Ginoong Hesukristo, kuhaon naton sa Ebanghelyo nga kung sa diin bag-o magbalik si Jesus sa iya Amay sa langit, bago siya nagkayab, may ginbilin siya nga responsibilidad sa mga apostoles kag sa mga disipulos ang pagbantala sang maayong balita. Kagano ina ang presensya sang Dios sa tunga naton. Kung sa diin man kita kinahanglan mapatyagan kag maproklamar naton nga may Dios. Nga bisan sa ano kabudlay sang pagpangabuhi, mapabatyag naton sa tunga naton nga may Dios. Ang mga apostoles kag mga disipulos ginpadala sang Dios sa nagakalain-lain nga mga pungsod. Sa bagay nga ginakuha naton kag gina-trace naton base sa aton history, ang aton iya nga angot amo si Santiago, no? Santiago nga apostol. Kay halin sa Espanya, si Santiago nga apostol amo ang kadto sa Espanya, kag ang mga taga-Espanya ang nagskadto di sa aton agod nga magbantala sang maayong balita. Gani gina-trace naton ang aton nga apostolic relationship sino nga apostoles ang ginagikanan naton sang sino ang nagbantala sang maayong balita sa aton, si Santiago nga apostol. Pero kung lantahon naton, kung amo ining panugyan sang Dios sa mga apostoles nga magkadto sa iban nga mga pungsod sa tiempo ato iya sang mga apostoles. Ano ina iya para sa aton? Amo ining una naton nga pagpamalandong. Siguro kung si Jesus naghambal sini sa mga apostoles nga magbantala sang maayong balita sa mga iban nga pungsod bangod kay sa sadto nga tion wala pa naglapnag ang aton pagtuluohan. Siguro sa aton personal nga paglantaw sang sining panugyan ni Jesus sa aton ebanghelyo, siguro lantawon naton sa aton kaugalingon nga ginapadala man kita sang Dios. Pero hindi na magpanglatas dito sa iban nga pungsod kundi sa aton konteksto mismo. Sa aton mismo personal nga eksperyensya. Ginapadala kita sang Dios nga padayon magbantala sang maayong balita. Kung sayuron, sa ari diri sa aton, may nagakalain-lain kita nga mga sitwasyon sa pagkabuhi. Ayhan sa aton sitwasyon subong, ginapadala kita sang Dios sa pagpatinguha kag pagpatingayon sa pag-uliay sa nagasunggudanay nga mag-ululutot. Oh, diba? So amo na iya ang diri ang implikasyon sini. Ukon ginapadala kita o sa mga pamatanon kag sa mga estudyante, napadala kita nga magbantala sang presensya sang Dios sa aton mga classmates, sa aton classroom, no? Sa nagakalain-lain nga atong konteksto sa aton eksperyensya sa pagpangabuhi subong. Kabay pa nga bisan sa tapos sining santos nga misa, iyayo kagti siguro bisan subong amo man ina ang rason nga nagapangayo kita sang grasya sang Dios sa subong, bangod kay mga tulumanon kita, may mga responsibilidad kita, bangod sang aton nga pagka-Kristiyano, bangod gintanay sang Dios inang responsibilidad sa aton, bangod sang aton bunyag, no? Ginahangkat kita sang Dios nga mangin apostoles, mangin manugdala sang maayong balita, mismo sa sulod sang aton panimalay, sa mga kabataan, sa eskwelahan,
ukon sa mga sa kaangtanan sa imo asawa ukon sa imo nga bana, no? Ano ayhan, no? Sa diin ayhan nga bahin sang imo kabuhi subong ginapadala ka sang Dios sa imo mga kaangtanan. Gani nga kamo lang inaya makasabat, no? Kay kun ang Dios nagapadala sang sining mga apostoles sang una sa aton ebanghelyo sa subong yang nga tinion sa diin ka ginapadala sang Dios. Kay sin-o ka ginapadala sang Dios at this present moment of your life, no? Base sa imo ukangan. Ano man to man. No? So amoy na ang una naton nga pamalandungan pamalandungan biskan after this holy sacrifice of the mass kon ang Dios kon si Jesus nagsiling sa mga apostoles lakat kamo sa pagbantala sang mayong balita ing implikasyon sinaiya sa mga lugar nga way pa ang Kristyanismo. Subong, ang implikasyon sina sa aton personal nga kabuhi, ginapalakat kita sang Dios kag ginasugo kita sang Dios nga ibantala liwat o kon pabasko kon liwat ang kamaayong balita sang Dios sa aton kaangtanan sa sulod sang balay, sa aton mga abyan, no? Sa aton eskwelahan. Kagamoy na ang aton dapat talupang don kag tumanon kay kita binunyagan. Kung na-notice ninyo, ang ebanghelyo subong amo ini ang ginabasa sa ebanghelyo sa bunyag. No? Lakat kamo kag bautisuhin ninyo ang mga tao sa ngalan sang Amay kag sang Anak, no? So kung sayo ron gina-remind kita sang Dios ang aton bunyag nga kita anak sang Dios kag aton responsibilidad magbantala sa ang maayong balita. Kag diin ina, first and foremost, sa sulod sang balay. Pamalandong nga naton ini. Amoy yung una naton nga pagpamalandong. Ikaduha nga pagpamalandong daw consolation gawa sa aton. Daw may konsuelo kita. Kaya nga, sa gilayon, ang Diyos nagpadala sa mga apostoles. Kag punlang tawo naton, ang mga apostoles may kaugalingon man nga mga kaluyahon. Nga hindi man ginrisguhan man sang Dios nga bisan kilala niya ining mga apostoles niya nga mga ulibadon man, no? Si Pedro nga pasagasaga, no? Na ano ito sa istorya gani, no? Ano niya ang dulunggan sang isang isa ka nagkuha kay Jesus, no? Kag nagsiling siya nga hindi gid yan ni si Jesus pagbayaan, no? So ginpanghinwala niya man si Jesus, no? Si Judas, no, ginbaylo niya si Jesus sa 30 pieces of silver. Kag ang iban pa nga mga apostoles, may mga kakulangan man. Pero ginrisguhan sang Dios, kag ginasaligan sang Dios, nga bisan sa sinang ila kakulangan, padayon nga magtinguha sila nga magbantala sang maayong balita. Ano ina karon? Kaya ang aton responsibilidad katulad sa mga apostoles, magbantala man sa aton maayong balita sa aton konteksto sa sulod sang balay. Ano ang konsuelo? Ang konsuelo am ini. Bisan sang aton man mga kakulangan, no? May mga kakulangan man kita. Padayon ang Dios nga nagarisgo sa aton. Biskan hindi 100%, no? Biskan sa aton pagtinguha nga magbantala sang maayong balita sa aton bana o kun sa aton asawa o kun sa aton ukangan. No? Kung kisa hindi naton ma-perfect. Kung kisa daw okay man, no? Nakabantala kita. Kung kisa daw maguramusay na gid, no? Pero sige lang, no? Kay ang Dios padayon nga nagarisgo sa aton. Biskan hindi 100% ang aton pagtinguha. Tawagan nga pagtinguha, no? Hindi na yang perfecto, no? Kay pagtinguha mo, no? Why na karon pagtinguha kung perfect mo na, no? Gani nga sa ikaduha naton nga pagpamalandong ang aton mga kakulangan, ang aton pagpang-alang-alang nga hindi naton ma-perfect o kung basi nga kisalang ang kasaw naton o kung hindi naton maubos ang aton sinamo sa sining pagbantala sang bayong balita, okay lang. Ang importante nagatry kung si Jesus pa, no? Sa ikaduha naton nga pagpamalandong. Amo ini ang aton konsuelo. Sa bagay nga, pila na ko katuig nga nagatinguha, nga magmayong akon kang tanan sa akon ugangan, pero hasta subong do hindi gid. Ambot no? Do natak-an ako, no?
Pero sige lang, no? Padayon lang nga iupod sa imo intensyon sa Santo Rosario, kag amo ina siguro ang rason nga padayon kita nga nagarosaryo bangod kay hindi kita perpekto. Kada adlaw may kinahanglan gid kita nga pangayuan sang pangamuyo bangod kay hindi naton ma-perfect. Gani nga rason nga kinahanglan ang pagpangamuyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung hindi naton ma-perfect, kung kaisa nagka-fail kita, kung kaisa hindi man naton maubos sa katon sinamo sa mga pangako naton sa Dios sa pagbantala sang maayong balita, okay lang. Sugod naman sa dason nga adlaw. Gani amo ining ikaduha naton nga pagpamalandong. Kabay pa nga sa aton responsibilidad sa misyon nga gintan-ay sang Dios sa kada isa sa aton, sa kada kaugalingon kag lain-lain nga mga misyon, sa akon misyon bilang pari, sa iyo misyon bilang nanay, bilang tatay, bilang asawa, bilang bana, no? Bilang lola, bilang lolo, bilang kabataan, estudyante, mga kabataan. Kung ang Diyos nagatawag sa aton sa pagbantala sang maayong balita, kung diin man kita, tinguhaan lang naton. Kag kung kaisa sa before kita magtulog kag in-review naton nga sa sini nga adlaw, kung sa sina nga adlaw, failure kita. Sige lang, sa next day naman Pamalando nga naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios ang may makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Igato kay Kristo yan nakabugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo, gimbunag ni Santa Maria Birhen, insakit sa ni Poncio Pilato, ilan sa krus na patay kay lubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanigalingkod sa tuos ang Diyos nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magkaripasya liwat sa pagkakom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kan sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Si Jesus nagapadayon sa pagpangabay para sa aton langiton nga amay. Paagi sa iya, magpangamuyo kita para sa kinahanglanon sang simbahan at sa bugong sa kalibutan. Kag sa sininga adlaw para sa World Communications, ipangamuyo man naton ang digital media, gamiton para sa kayuhan sa pagbantala sang Ebanghelyo. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga kami nga mga tumuluo, mapanumdum permi sang ginharian sang Dios sa langit, sa diin ang Ginoong Jesus, naguna na sa pag-aman sang lugar sa amon. Kabay pa nga hindi namon malimtan nga ang kabuhi sa duta, umalagi lamang, kayang amon matuod nga puluyan dito sa langit. Mga muyo kita. Ginoo pamatii ang amon pag-ampo. Kabay pa, niya ang mga pangulo kag mga katapo sang simbahan, magbantala sang maayong balita nga may kusog kag kaisog, kag magamit sang bag-o nga mga paagi, ang communications, media kag internet, agud malabot ang kadaman. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga sikwayon namon ang malain kag malaot nga mga sugilanon, pareho sang pagpanglibak, pagpangbuli, pagpalapnag sang fake news, kag pagtugot nga mangin trolls. Nga ginagayaran, agud ipalapnag ang kabutigan, kagubon ang dungog sang iban. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga magpamati kami sa iban, sing may tagipusoon, paagi sa pagtukib sang ila matuod nga pagkataw, sang ila interes ka mga dalangguhan. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga makahibalo kami magpamati sa ginahambal sang iban, kag ilisan kong kinahanglan. Ang amon pananaw kung may kamatuoran, ang ila pananaw. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kag sa hipos sa tunmari pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban, kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo.
Diyos nga mo na may si Jesus nagbalik na sa imo, himaya. Ang amon mga mata hindi makakita sa iya. Apang kami nagapadayon sa pagtuo kag pagigugma sa iya. Itugod nga ibantala namon ang iya maayong balita sa tanan ng mga tao kag kultura. Napangayo namon ni sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo, kamo mga utod, agod yang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayon kamayan siya yang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga simbahan. O Ginoo, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo sa kadungganan sa pagkayab sang imo anak. Nagpaagi sa mahal nga sakramento nga amon pagabatunon sa baylo sang amon mga dulot, pabakura ang amon kaluya, agod nga mahandom pagid namon ang kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Agyara man sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos kagangay gid, igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon, kag sa tanan nga doog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kagulay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa tapos siya mabanhaw, nagpakita siya sa tanan niya nga mga gituton-an. Kasamtang nagatangla sila, nagkayab siya palangit, agod nga mapaambit niya sa amon ang iya pagka-Dios. Tungod siniya ang bugos sa kalibutan, nagahinugyaw sa dako nga pagkilalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag ang tayan nga mga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga to, do Ginoo, katubaran sa ng pagkasantos, kaya ipadala ang imong Espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa sa gitugyan sa kamatayan nga ginbaton si kinabubuton, iya ginkuha kay pamihak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, ang ipanagtag sa imong gitutonan nga nagkasiling. Magkuha ka matanan kag magkaon sini kay na mga ako lawas kay gatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay ipalibot sa imong gitutonan nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag manginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan nga kasugtanan igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sa mga sala himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganyo may amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanahon sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo gamigin kabi nga mga tako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo. Sa sining sakripisyo nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imo simbahan halapdag sa bugos sa kalibutan. Imbitasa sa pagigugma upod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kay sa tanan na kaparian. Doon daw mga sakop siya mga katilingban, nga nagtaliwan, nga may paglaom, mga mapanhaw sila. Doon daw man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga naubong. Kaluoy man kami, yaradari ko na gatambong, agud nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Diyos, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kasasahan ng mga santos, nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak na si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makahagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kakimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton.
Luson mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Atagi kami sing pagidait sa aman mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligpan. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Na magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabilin ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdangam ng mga sala, kundi ang pagtuos ng imong simbahan, kag sunod sa imong siling. At agi sa pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gyapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Please be with Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulaan kita nga dapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, di ako takos nga magsulot ka sa akon pulian. Apangimit lang lamang sa kapulong kay magayong akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sa akon kalag.
Mga muyo kita o gamhanan kagwalay katapusan nga Dios samtang nagakabuhi pa kami diri sa duta, imo kami ginapaambit sa mga butang nga langit nun. Itugot nga mahandom namon sing may kalangkag ang langit nun nga kabuhi upod kay Kristo, nga sa iya naangot ang amon kinaugali nga tawhanon sa pag-ambit sa imugid nga himaya. Ginapangayo namin ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ang schedule sang konfirmasyon seminar sa aton nga parokya. So sa nag-edad 12 to 17 years old sa May 27, Sabado inang adlaw ang schedule sang inyong seminar. Ini magasugod alas 8 sa aga. Pero dapat alas 7 pa lang ara na kamo kay may ara pa sang registration. So sa liwat ang schedule sang konfirmasyon seminar, confirmation seminar. Dito sa aton nga parokya, ang venue dito sa may Nazareth Hall. Sa nag-edad 12 to 17 years old. Sa May 27, Sabado nga adlaw, alas 7 ang takna sa ngaga, ara na kamo dapat dito sa aton nga parokya. Kay nambal man sa aton kura paroko, dapat makaseminar kamo. Kay kung hindi, so basi ma-delist kamo sa mga kolompirmahan. Importante gid nga mag-seminar. Asa nagaedad iya, 18 years old pasaka. Ang schedule sang inyong seminar sa May 28, Domingo ina nga adlaw, Desayman. Sa aga, dapat alas 7. Ara na kamo dito sa parokya. The same nga venue sa may Nazareth Hall. Sa liwat, sa nagaedad 18 years old pasaka nga kolompirmahan. Ang schedule sa inyong seminar sa May 28, Domingo nga adlaw. Alas 7 ang takna sa ngaga. Ara na kamo dapat sa parokya. Dugang paibalo sa tanan naton nga Kristiyanong tumuloo. Padayon ang aton nga Flores de Mayo o kon Flores de Maria. Ina kada Domingo hasta Sabado Domingo hasta Biyernes, ina alas 3 sa hapon. Pero kung Sabado, alas 8:30 sa aga. So ang katapusan niya, adlaw sa aton Flores de Mayo o kung Flores de Maria sa May 31, ang aton culminating activity diri sa aton nga barangay. So instead nga hapon naton ibutang ang siya sa aga. Kay bangod mayara sang activity man ang dito sa aton nga parokya. So, schedule naton sa May 31, alas 7 sa aga, magasugod ang katapusan naton nga Flores, katekesis naton. Pagkatapos sina, prosesyon kita sa imahe ni Birhen Maria, palibot rin sa aton nga residential area, then after sina, ang aton nga culminating activity sa mga kabataan. So, sa liwat, sa May 31, aga ang aton nga Flores, kag aton nga culminating activity. Kay sa hapon, mayara sang prosesyon man dito sa aton nga parokya. Ang Santa Cruzan, so ang na-assign sa aton diri sa San Rafael, Reyna Mora. So nagapangita pa kami kung sino ang ma-represent as Reyna Mora. So kung sino dirang willing, coordinate lang kamo sa aton chapel coordinator kay Grace Ledesma. Kag subong man, kinahanglan man naton sang mga angels. So mga nag-join sa aton nga usa na choir, nagligad, so gina-encourage gid nga mag-intra as angels para sa Santa Cruzan dito sa aton nga parokya. So schedule sa prosesyon dito, alas 4 ang takna sa hapon. So madamong salamat kag sa liwat palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon, kabay pa nga bendisyonan kamo sang Dios nga sa sini nga adlaw nagkayab sa langit kag sa iyabugtong iyabugtong nga anak sa pag-aman para sa inyo sang isa ka duog. Amen. Sa tapos mabanhaw si Kristo, nakita siya sang iya magitutun-an. Kung magpahayag sa liwat subong hukom, kabay pa nga iya kamo mahamutan. Amen. Nagatuo kamo nga si Kristo nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay. Kabay pa nga mabatyagan maninyo nga siya nagaupod sa inyo tubtob sa katapusan sang panahon, suno sa yaginsaad.
Amen. Kagamutanan, bendisyonan sa mahagahom nga Diyos, ang Amay, ang Anak, ag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai, tapos naton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyong tanan.